Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Mismo diri sa Negros Occidental pati gayunon ang Senate House Inquiry angot sa ginapangatubang karon nga pagpanghangkat sang industriya sang kalamay. Gin-announce ni 3rd District Representative Javier Miguel Benitez nga ang amuna ang magahost ni nga ang among House Senate Inquiry ang patigayunon sa Enero 23 kag ini ang pamunuan ni Representative Mark Enverga para sa House kag si Senator Francis Pangilinan naman para sa Senado. Sunod kay Benitez, ini kasunod sang resolution nga iyagin file kung sa diin siya ang nagpanawagan sang Joint House Senate Inquiry sa sugar industry. Importante ini nga bagay para tigayon mabatian ang mga tingog sang farmers suno sa kay Benitez para mabuligan ang sugarcane industry. Ginabiabi naman ni Negros Association of Chief Executives Cadiz Mayor Salvador Escalante Jr. Maayo naman kung walang gid nga maklaruhan ang tanan suno sa kay Escalante. Damlag pa, nagpadala man sang ilang panindugan ang Negros Ace paagi kay Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel para sa presidente. Para kay Escalante, mas mayo nga ma-institutionalize ang mga policies kaangay na lamang sa sugar importation nga isa man sa mga ginalantaw nga nagaapekto sang industriya. Ang grupo sa mga sugar planters nagasiling nga yara ini karon sa krisis. Ang pagsarurot sang presyo labing nagaapekto sa mga sugar farmers kag millers suno sa iya. Mayara gani sa mga nagalantaw nga magabiya na sa pagpananom sang tubo bangod sang kaperdihan. May mga positive development naman na implement sa SRA. Pero manami, ikit na ma-institutionalize lang. Mayroon kay Senator Kiko. Senator Kiko is involved. Kagang house naton, dako na bagay. No? Dako na bagay. Kasi Senator Kiko is more on institutionalizing policies. No? So in our case, sa sugar industry, importation. No, may mga parameters that should be met before maka-trigger sang importation proceedings. So na-institutionalize na. Not just siguro sa sugar but even sa rice eventually. No? So to protect the industry.